Sa ato nga pangunang nga mga pangulong dinaran sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod ipaidalom na sa 4 kadlaw nga time out, no movement. Bacolod nanguna sa may pinakadamo nga bago nga na-record nga COVID-19 case sa Western Visayas. Sa balita national, deployment ban sa mga nurses nga luyag magtrabaho abroad dapat kakasun sunod kay DFA Secretary Locsin. DOH nagpaandam sa paggamit sang deworming drug para naman sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 27, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning, Aksyon Eden. Yes, good morning. Gapi yun. Nagbibinata ako. Nagbibinata, Action Boy. Happy Thursday sa ato tanan. Last Thursday, no? Sang bulan, sang August. Wow, nagatika, nag-Action Boy si Tito Kita Jose. ko si Joms. Si Joms. Si Tito Jose, ako nakita. Whenever, gamo na sa Action Boy. Ligan, whenever lang mo. Subong kay apat na lang kadlaw. So, whenever, gamo na siya. Kita ko sa katika na no? Yes. Say good morning lang daw kay Beth Tumangan. Morning Action Radio, Morning Action Boy, and Action Eden. Keep safe, everyone. Yes, correct na. Stay at home. Bia Jonathan, good morning man. Tita Nanita men, yes, good morning. It's watching. Sino pa Action Boy? Si Gracia Horvidalia, of course, ang Silay City. Good morning. Sa kay Maria Jonel Solitario Arbolado. Good morning, Sir. Asla kong dayon gidman ang lockdown was kag may biyahe pasubong from Bacolod to San Carlos. May balita kita karon dugay-dugay sa dugay-dugay ha sa pamatiin ninyo kay may executive order na nga ginpagwa si Mayor Bing Lunardia, no? So matian naton ang kaundan sa executive order angot sa ining natawag ba action nga time out. No time out movement. There is sa syudad sang Bacolod. Si Gob Lacson So far do wala pa. May press conference pa siya karon, yes, no? Si Gob Lacson, no? Si Michael Joseph Hilado, ga-monitor diri sa Dumanan, Pandisal Kamuda. Ano, gabaligya siya. Mabakal ko tani ba? Correct. Masi makalabay ka din sa Action Radio, saka lang sa baba. Kuya mabakal kuya kung may are, no? Roger Gatilugo, good morning Action Radio. Good morning man sa kay Ernesto Regazzo. Ernesto Regazzo, La Carlota. Renatex mong gyapon. La Carlota ni saya. Sige. Kay Ivy Olac Aprasno. Good morning, Action Radio, watching live from Kuwait. Good morning. Bauti ang aton mandasuki si Miss Cory Vidaha. Correct. Kamusta ka mo dira? Ana Hubahibaga. Good morning, watching from Bacolod Hyacinth Street, Mansilingan. Oo, kay John Robert Saldo, good morning, Action Radio, patamyaw niya kuno Action Boy, ang family Saldo kag kunanan. Keep safe sa aton tanan kag God bless. Kay Sir Ronnie sa LTO Bacolod, Action Boy. LTO okay. Rob gali, nagapamati gid siya. Kay Alex Fuentes, dito naman nadula. Alex Fuentes, happy Thursday. Kay Julius Orvidalia, greet my forever Gracia. Ay, happy birthday gali ni Gracia. Ay, Gracia, happy birthday. Asawan Julius. Forever yung mo. Ang greetings dahil kay Julius man of course sa bana. Kay Aya, bata lang si Aya mo. Oo, ba si Mano mo naman malaliga daw, no? Happy birthday, Gracia. Hindi, Gracia, happy birthday karon nga adlaw. No? Kabay pa nga tagaan kagid sang madamo pa nga Gracia. Sige. Correct. Michael Kamalon, pasyataw na ko na kay Regine Dordas. Dira sa may Shell Tangub. Kapatughong ko na. Wow, bongga. Good morning. Si Regine, ati si Regine, babae gano'n na, no?
Rogery. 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 Rogery, gali. Nagkulang na isi mo. JM, Lainez Hirardino, may agaman. Sa kay Russia, Mayan Ribato Bilhera. Mayo lang na pagmamati kay Daddy Celso del Carmen, nagabantay gid permi balita nyo. Ay, okay, salamat sa kay Daddy Celso del Carmen. Daddy, good morning. Si Mami Eds. Si Dennis pa. Si Tata Repulyo Cahello, good morning, Connection Boy. Patamyaw niya ang family Cahello of Bearin, Linaw, Cabancalan City. God bless. Kagkay Baredo, Benny, good morning man. Watching live from Hong Kong. Correct. Oy, kamusta ka mo dira sa Hong Kong? Narcisa Yusores Escobar, greet niya lang yung family sa Negros, Halongid. Watching from Cebu. Yes. Sige, standby na mga kaksyon sa aton mga balita lokal. Atong nagapangkot sa ining lockout bala. Bantayin ninyo, idulo natin sa aton mga balita. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ipaidalom sa 4 kadlaw nga time out, no movement ang syudad sa Bacolod umpisa Agosto 28 tungod 31 agud magatag ligwa sa patayunon nga mass testing. Nasaad sa Executive Order number 55 ni Bacolod City Mayor Evilio Leonadia, may kang tanan sa Outland one-time big time nga programa ang Bacolod Interagency Task Force City Health Office, punong barangay health workers kag Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office ang maghimo sa tikang kag plano sa pagkilala sa mga critical areas nga ilan nasakupan kag sa mga persona nga mahimo malakip sa patayunon nga mass testing. Doon pa gin-assign ang chairman sang local IATF nga si Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiaran bilang task force commander sa mga programa sa syudad. Nabutang man sa Section 3 sang Executive Order nga exempted sa sining programa amo ang mga masunod. Ang exempted sa sining time out, no movement, ang pagbiyahe sa mga cargo, ilabi na ang mga essential commodities kag mga produkto, mga medical cases nga nagakinahanglan sa galayon nga pagbulong sa mga health facilities sa syudad, mga residente sa syudad nga nalakip sa mass testing, mga opisyal sa national agencies kag commissions, judiciary nga na-assign sa syudad sa Bacolod o kung probinsya sa Negros Occidental, empleyado sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, kay iban pang LGUs nga nagahatag sang essential services sa syudad, lakip na ang may kang tanan sa mass testing program, mga nagaservice sa quarantine kag isolation facilities sa syudad, kag empleyado sa judiciary, korte nga gina-require sa ila trabaho, personnel sa national government agencies, Bureau of Fire Protection kag BJMP, medical frontliners kag health workers sa anuman nga LGU sa idalom sang probinsya sang Negros Occidental, mga driver sa mga pampubliko nga salakyan nga may franchise nga gin-issue sang LTFRB o kung LGU kaangay sang public utility vehicles, Grab, taxi, for hire rent-a-car, tricycle kag mga tricycad, driver sa mga kompanya nga nagadulong sugat sa mga empleyado, media practitioners, private security guards nga kinahanglan mag-report sa trabaho, mga pari kag religious ministers nga magapatigan sang sacrament kag last rites, mga empleyado sang funeral homes kag crematoriums, empleyado sa mga dining restaurant nga limitado lamang ila pagbukas sa delivery kag take-out, empleyado sa mga hotel, pension houses kay iban nga accommodation facilities nga nagaserbi bilang quarantine facilities para sa mga returning residents sa syudad kag sa iban nga LGU sa Negros Occidental, kag empleyado sa mga business industries nga kinahanglan mag-report sa trabaho. Ang mga negosyo nga wala malakip sa exemption ang dapat nga magsira umpisa sa Agosto 28 tungod 31. Nasaad man sa executive order nga magapatigayon sang border check up points nga ipatigayon sa mga kapulisan kag force multipliers. Ang sino man marakpan nga nagalapas sa mga mando
ang mahimo mga tubang sang administrative o kung criminal sanctions base man sa layi. Nanguna naman ang syudad sang Bacolod nga may pinagkadamo nga bago nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Sa record nga ginpagawa sang DOH-6, ang Western Visayas ang may 3,738 na ka kaso sang COVID-19 matapos na dugangan sang 87 ka bago nga kaso. Ini ginalakipan sang 82 ka local cases kag 5 ka returning overseas Filipinos. Ang 87 ka bago nga kaso nga na-record sa syudad sa Bacolod ang may 45, 26 naman sa Negros Occidental, 8 sa syudad sang Iloilo, 6 sa probinsya sang Iloilo kag 2 sa Capiz. Ginanunsyo man sa DOH-6 ang 150 ka bagong recoveries kung may kabilguan nga 1,703. Ang recoveries na record sa syudad sa Bacolod nga may 133. Ang probinsya sang Iloilo nga may 11, syudad sang Iloilo nga may 3 kag tig-1 naman sa Antique kag Negros Occidental. Samtang nagpabilin sa 55 ang kabilguan nga napatay sa Western Visayas, kag ang rehiyon size na nakapagwa sang 1,224 ka laboratory results nga may 87 ka bag-o, 6 ka repeat test, 1,131 ka negatibo kag wala naman sang repeat test. Ginumpisa na sang NOPO ang pagbantay sa mga borders sa Negros Occidental kag Bacolod kasunod sa 4 ka adlaw nga plano para sa mass swab testing nga pag-umpisan sa Agosto 28 to 31. Suno kay NOPO Public Information Officer Police Major Edison Garcia, 5,000 ka personel ang magabantay sa 4 ka lugar sa probinsya. Ang mga ginalakipan sa syudad sa Bago, Talisay, Silay, kag Banwa sang Murcia. Duha pa ni Garcia, nagapadayon pa ang assessment sa ilahanay pagi sa coordinating conference sa mga border controls nga nagaangot sa Oriental kag Occidental. Ginklaro ni Garcia ang maramong nga pulis kag frontliners nga yara sa check-up point border sa sur kag norte sa probinsya. Wala na kahulugan nga lockdown na lugar sa baylo kabahin lamang sa mapanghanda sang tagsa ka mga LGUs bangod sa pagsaka sa kadamuon sa mga nagpositibo sa COVID-19. Liwat man ngay patuman ng border control sa Banwa sang Calatrava, San Carlos kag Murcia, Bacolod padulong sa munisipalidad sang Don Salvador Benedicto. Inikabahin sa enhanced local measures ng Banwa sang DSB sa timeout weekend lockdown sa syudad sang Bacolod, Bago, Talisay, Silay kag Murcia sa Agosto 28 tubtob 31. Sa post ng DSB IATF ginpayag nga ginadumilian ang non-essential leisure-related travels nga makasulod sa munisipalidad. Ginadumilian man ang anuman nga mass gatherings. Mag-umpisa las 12 sang kagahon sa Agosto 28, tubtob las 11:59 sang gabi, Agosto 31. Nagpanagtag na sang food packs ang lokal nga panguluhan sang Tuboso sa mga taga-Tuboso nga mapektuhan sang lockdown sa Bacolod, Bago, Talisay, Silay kag Murcia, umpisa Agosto 28 tubtob 31. Suno kay Mayor Richard Hauhoko, 5 ka kilo nga bugas kay sardinas ang personal nga ginhatag sa kada individual sa distribusyon ng patigaan kahapon sang aga sa vicinity sa provincial capital Lagoon, siyudad sa Bacolod. Una nga nag-post ang pahibalo ang Tuboso sa ilang official Facebook page kung paano makakuha sang relief assistance. Suno sa alkalde kalabanan sa mga Tubosenyos ang nagatrabaho sa siyudad sang Bacolod kag nagatiner sa mga boarding houses. Nagalaom si Hauhoko nga matagan sang food packs ang tanan nga apektado antes ang implementasyon sang lockdown sa Biyernes nga adlaw. Sa iban pa nga balita lokal, nagpangabay naman si former Councilor Cesar Distrito sa publiko sang pangamuyo para sa iauton nga si Kapitan Rosini Distrito kag asawa sini nga nagapag-away kontra sa COVID-19. Sa Facebook post ng anay konsehal, iyagin pahayag nga luyag sang iya utod nga mangin bukas kag transparent sa iya sini nga kondisyon. Ginpahayag sa anay konsehal nga kapitan ang nagapabilin nga sedated, intubated kag under respirator. Sunod kay Cesar, ginpainom sang doktora nga utod sang remdesivir kag tocilizumab nga parehas nga antiviral kag anti-COVID drug sa sulod sang duha ka adlaw. Nagalaom ang anay konsehal nga magtaas man ang oxygen level sang iya sini nga utod. Si Rosini ginigo man sang pneumonia sa duha niya kabaga. Ang asawa ni Rosini nga si Jade ang naka-isolate man sa parehas nga hospital. Ginlaragway sa anay konsehal ang iya utod nga mabuot, mapisan, mabinuligon, mapinalanggaon nga klase sang tawo. Na-intercept sang makatapos ang Philippine Ports Authority kag San Carlos City PNP ang inabulubanta 750 gramos ang inasuspitsuhan marijuana nga nagabalor sang 90,000 pesos suno sa San Carlos PNP. Gin-report sa ila sa katapos ang PPA mga alas 9 sang gabi Martes nga mayara sang inasuspitsuhan marijuana ang inbutang sa box nga may unod sang uga kag na-detect paagi sa canine dogs sa puerto sang San Carlos nga nahamtang sa barangay 6
Sa inisyal nga investigasyon, nakitaan nga ang sender sa nasambit nga item, ginkilala kay Jimboy Lanya, ginpadala halin sa Toledo City Port, Cebu, pakanto sa siyudad sa San Carlos. Gin-turn over na sa San Carlos City PNP ang na-intercept nga item para sa proper disposition. Sa katapusan nga balita lokal, nasunog naman ang isa ka auto nga ginamaneho ni Renato Sano, 55 anyos, las 7:15 sang gabi kagabi sa Purok Kahirop A, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa kapulisan, papauli na kuntani si Sano sang hinali nagkarab-karab ang hood sang iya sinisalakyan, tubtog nagdako ang kalayo kag naubos sunog ang iya nga auto. Dugang pa bulubanta masobra 80,000 pesos ang damage sang salakyan, apang pasalamat ko wala man sang may napilasan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16. Deployment sang mga nurses nga luyang magtrabaho abroad dapat kakason suno kay deployment ban dapat kakason suno kay DFA Secretary Locsin. Samtang DOH ng paandam sa paggamit sang deworming drugs para sa COVID-19. Detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Life. Sige, good morning yapon sa aton diri nga mga Facebook fans. Baredo Benny, good morning, watching from Hong Kong. Of course, Narcisa Yosores Escobar, amo ni sa kainaw, no? Charito Serva Damasino, sa kay Jen Balza. Morning sa inyo, watching from San Antonio Abad Parish. Yes. Kanta sa San Antonio Abad. Edward Nombres, good morning man. Ani Timtim from Pahanokoy. Ay, good morning Ani. Alex Villarias, watching from Bago City.
Glenville Florete, Talisay City, good morning. Jasper Javier, greet lang ko ng pamilya niya sa Sipalay. Olive Sosa, watching while eating dinner here in Canada. Yeah, wow, good evening. Good evening. Florida, Gumban, Gargalicano, greet lang ang Gumban family sa Putotan, Iloilo. Vanessa Yuper, watching from Kuwait. Ginagreet man ni Glenwell ang Senador family, si mamang niya, Marites, Rana, Rose, especially kay Bebet, Jam Florete, sang Talisay City. Pinky Teruel, good morning man. Si Dennis Richard Tibor Roma, Ara na sa. 4 days to go na ko before whenever. Super countdown. Richard Diocampo, monitor lang sa Qatar, musta lang ta sa pamilya sa Singkang Airport kag nagapray lang siya kuno para kay Cap Rosini Distrito. Yes. So pag-ayo ni Cap, get well soon ha. Yes, get well soon. Pabuligan natin pangamuyo si Cap Rosini kag asawa si Jade, no? Bombay Padernal, Jocelyn Arisivita Olak, Dennis Perma. Oy, paring Dennis, good morning. Sa Dennis, nasa traffic unit sang Bacolod, police office. Tirinatics naman na siya subong. Si Migo na itong Dennis. True. Damo ta mga amigo nga Dennis, no? Oo, Dennis. Mga namin ni sila eh. Go. Si Ningning Villaluz, good morning. Kuno kag kay Boyet Villaluz, kag kay Corette. Mga pe kuno. Arnaldo Tanyalon. Damo, di tawo sa City Health, wala gyapon paghatag number siling alas 6. Uy, yaya, mga tao. Naman. Di basta, pabilin nyo lang ng social distancing. Correct. Ang mga importante, dira. Kay May Saison, good morning man, Aksyon Radio. Hambal ni Shakil Tarak Muhammad, wala audio ang Facebook. Dennis, liog na reply. Kaya pero patamyaw niya kuno si Sir Joven. Chris Lynn Blanco, good morning. Kag kay Boyet from Bangga Tutong. Jocelyn Tijares Medalya. Si Shakil, kuan ni, amo ning security guard sa kuan sa Anli Finance. Okay. Amo gina Sir, basta may mga endorsement, gina-mute, gina siya tanay. Major Guile is watching. Sir Barniso, another PIO dira. Good morning. Chrislyn Blanco, good morning kuno kay Boyet from Bangga Totong. Jocelyn Medalya, greet ko lang bana ko pamati kami sa Aksyon Radio. Hello bana. Hello bana ni Jocelyn, good morning. Philip Isulat, mga agaman sa kay Dennis, yung mga Dennis, cute na. Para tayo na. Olive Prado, of course, good morning. Sa Gargaritano, no? Amo ni sa sakwan. Sige. Ronnie Villanueva, mga former kagawad sa Barangay 4 kuno, good morning, gid. Leia Posadas, kilala ko na si Leia. Sa Jeddah. Jeddah Kingdom. Ako ano yung mga nurses ni upod ni Mrs. Ona dire sa Riverside, no? Si Leia. Raydan Velasco, good morning, man. Sa imo dira Mara ka pa daya, ikaw dabi? Good morning kuno kay Hernal Aiko, hambal ni Raydan Velasco. Kag Rose Hembra, good morning man, mayang aga Bacolod City. Ano na siya dapat magambal sa Bacolod City. Ay ka ba? Bacolod City 20. Sa mga kuanabla. Eden Aboso, Bacolod City 20. 18 pa lang kaya. 18. Eden Thea, 20 years old stunner. Pangarap ko ginam Action Boy, magawa muna. Galing kayo yung mga height requirement. Oo. Walang alang tada. So, yata si mama mo lang pintrata. Ati, mas lain pag ito siya sa sakon niya. Mas lala pag ito siya sa sakon niya, Action Boy. Si Muda, ang mga ano. Ay, dano, diin mo how? Di naman ito nagkaladto ang cellphone ko. Matag na regalo si Ate, mga rinatics to, bangers, tani po. Di may kong cellphone, no? Sige lang, later. Sige, standby na kita sa aton mga balita nasyonal. There is Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27, Italia na sang mga balita nasyonal. Nanawagan si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga kakason ang deployment ban sa mga nurses nga luyag magtrabaho sa abroad karon nga COVID-19 pandemic. Sunod kay Locsin, iya ginasuportahan ang pananawa ni Presidente Rodrigo Duterte nga mga nurses ang dapat nga magpabilin sa pungsod bilang mga reserve force sa tiyon nga maglala ang pandemic. Apang sunod kay Locsin, ang mga nurses ang badly paid o kung hindi mayong sweldo diri sa Pilipinas. Sunod sa opisyal, dapat hindi pagpangabayon ang mga nurses nga magpabilin bangod ginagutom ang ilang pamilya kag posisyon sini nga tugutan sila nga mag-abroad. Dunga man ni Locsin, ang pungsod ang may 400,000 ka mga nursing graduates nga wala sa trabaho nga pwede makabulig karon nga pandemic. Sa namaluan ng mga nurses kay iban ka pa nga medical professionals nga mayara sa existing contract o kung nakakompleto sa requirements antes ang Marso ang exempted sa ginapatuman nga deployment ban. Nagpandam naman ang DOH batok sa pag-usar sang deworming drug nga ivermectin para sa COVID-19. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, iya ginapaandaman o kung ginapaandaman ng mga doktor nga nag-usar sang deworming drug bisan pa wala inis napaidalom sa regulatory process. Sunod kay Vergere, posible may malain ini nga dulot sa mga pasyente kag wala pa sa mga nagkakaigo nga ebidensya nga ivermectin ang pwede ibulong para sa COVID-19 o kung malikawan ang COVID-19. Dugang pa ni Vergere magluwas sa parasitic infections, ang deworming drug ang ginausar para sa external parasites, kaangay sang kuto kag iban pa nga skin conditions. Nagpanugyan si Vergere nga hindi dapat pag-usaron sang tao ang off-label drugs o kung mga bulong para sa iban nga masakit nga wala sang approval sang FDA kag Ethics Review Board. Ginpanugyan naman sang DOH sa mga naka-recover ng COVID-19 patients nga maghimo sang precaution agud malikawan nga liwat matapikan sang virus. Ginhimo sang DOH ang pahayag matapos ang University of Hong Kong naka-report sang pinakauna nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 reinfection. Isa ka 33 anyos nga Hong Kong resident ang gin-report nga liwat nagpositibo sa COVID-19 pagkaligad sang 4 ka bulan halin sang una ini gintapikan sang virus. Ginklaro lamang sang DOH kay sang Technical Advisory Group sini nga wala sang evidence-based evaluation nga mahimo tubtob nga ang detalye sang pagtuon ang ipagwa sa isa ka scientific journal. Duang pa sang DOH, ang data sa post-infection community ang tama pa kakulang kung basihan ang datos sang WHO. Ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ginakilala ni Health Secretary Francisco Duque III ang trabaho ni PhilHealth President kag CEO Ricardo Morales sa panahon sa COVID-19 pandemic. Sa online media forum, ginpahayag ni Vergere nga nahangpan sa DOH ang desisyon ni Morales nga nagpahayag nga mag-resign kasunod sa kontrobersiya sa korupsyon sa PhilHealth. Dugang pa ni Vergere, nagapati ini nga naghahatag o kunahatag ni Morales ang kinahanglanon sang publiko. Si Duque bilang DOH Secretary, amo man ang chairman sang board sang PhilHealth. Gin-identify sang Philippine Army nga asawa sang duha ka napatay nga Aboso militants atong 2019 ang duha ka suicide bombers nga mo ang may kaymuan sang twin explosion sa Hulo-Sulu sa tong Lunes ang adlaw. Ginkilala ni Army Lieutenant General Cirilito Subayhana ang mga suicide bombers sa mga alias nga mosanday Nana nga tumandok sa Basilan kag Inda Nay nga taga Sulu apang nagsaylo sa Tawi-Tawi. Gin-report nga nasambit nga pagpangatake nagpatay sa 8 ka soldado, 6 ka sibilyan kag 1 ka pulis.
Sunod kay Sobehana, si Nana, asawa ni Norman Lasuca, ang pinakaunang nakilala bilang Filipino suicide bomber. Si Lasuca napatay sa Hunyo 28 tuwing 2019 sang siya kaupo na isa pa ka suicide bomber ang nag-detonate sang body-worn nga improvised explosive device matapos sila gintuyo nga sudlon ang detachment unit sang 1st Brigade Combat Team sang Army sa Indanan, Sulu. Duran man ni Sobehana, si Inday Nay amo ang Inda Nay amo ang asawa ni Talha Jumsa alias Abu Talha, isa ka bomb expert kag liaison sang Abu Sayyaf group sa Islamic State. Si Abu Talha napatay sa isa ka enkwentro sa tropa sang gobyerno sa Patikol, Sulu sa tuong Nobyembre 23 tuig 2019. Ikonsidera ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa Philippine Army kag Police nga ipaidalom sa martial law ang probinsya sa Sulu kasunod sang twin explosion sa Banwa sang Hulo. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginpamatian sang Presidente ang opinyon sang tawo nga yara sa ground. Dugang pa ni Roque, konsidera sang Presidente ang rekomendasyon subong man sang Kongreso kag Korte Suprema. Pahig pa ni Roque sa piyak nga natapos na ang rekomendasyon, ang Presidente ang kinahanglan nga maghalong tungod mag-aagi pa ini sa legislative kag judicial branches sang gobyerno. Ang Presidente nagpatawag na sang command conference sa militar kag pulis angot sa natabo sa Hulo-Sulu. Apang ginpahayag ni Roque nga wala pa siya sang ideya kung ano ang unod sang diskusyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Inyong ipamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod Jackson, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon